Ginpatpat naman sa isa ka legal expert nga sa lang o kung saranggid mapasakahan sang reklamo ang mga tao nga wala nagauli sa mga bagay nga ila ginhulam. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Alfredo Arungayan, iya ginpahayag nga sarang mapasakahan sang estafa complaint. Sa ilalim sang Article 315 sang Revised Penal Code, ang mga tao nga wala nagabalik sang mga gamit nga ila ginahulam, kag ila ini ginabaligya o kun ginaparenda. Ginpatag man ni Attorney Arungayan nga kun ang isa ka tawo nga nag-commit sa nga mga butang yara sa second degree of consanguinity, sarang gihapon ini nga mapasakaan sang criminal complaint, kag mga tubang naman sang civil complaint ang miyembro sang pamilya nga naghimo sang amo nga sala, batok sa iya man kaugalingon nga himata. Nagpanugyan ang abogado sa publiko nga ibalik gid ang mga bagay nga ginhulam agod nga malikawan ang mga legal consequences. Ang sa estafa, ang gamit nga hindi imo ginhatag sa imo, no? Gindaho sa imo. Gindaho sa imo tungod kay ginasaligan ikaw kay ginabusaran mo pagsalig na or gindaho sa imo kay gintunto mo ang tawo nga na ginpapati mo sa lain-lain, no? Gindaho way mo ya ginagaw. Kaya kung ginkuha mo nga wala pagpasugot, no, kasugot sa tag-iya, inaya theft ina. No, ginkuha mo nga wala ginhatag sa imo, nga wala kasugot sa tag-iya, ina ang pagkawat. Pero kung gindaho sa imo, kay nagpasugot ang tag-iya tungod ang balaton liwat, nga nagsalig ang tag-iya sa imo, or ginpapati mo sa isa ka bagay nga hindi galituod, kay ina estafa ina, no? Ang pagdaho. Nang isa naman ginkuha, ang isa gindaho. Si Attorney Alfredo Arungayan.